Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sa aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Lunes, Setyembre 26, 2022. Makitaan kita live sa one official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod, kag mabatian pa sa www.actionradyobacolod.com.ph. Kaming inyong mga tagbalita. Aksyon and Defensor Lisa. Kag Action Dale Salazar para sa mga pangulong dinala na una kita sa mga balita lokal. 32 ka mga gin-evacuate sa Banwasang Kawayan nakabalik na sa ila Puloy-an. Negros Occidental, ginaasikaso na ang kinahanglanon sa health benefits sa mga empleyado sa probinsya. Sa balita national, 5 patay, 6 ginaligar missing bangod sa bagyong Karding. Evacuation center sa ginapangabay ni DSWD Secretary Tulfo. Detalye sang mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. This news sponsorship is brought to you by This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung Sige nag-follow kay nag-like sang ARB page kay ban pagiging mga social media platforms sa YouTube channel man ARB community o kon sa website ang www.actionradiobacolod.com.ph. Good evening, sulod na kamo sa aton sining Facebook live maka-action kag pwede na makabili na sang inyo sining mga messages kag mensahe sa aton sining comment section sa aton sining Facebook live. Matugnaw nga hapon or gabi mga kaksyon ha. Aha, sige. Aha, may nabasahan kami ang comment. Amo nang dako pero hindi preso. Sige sige. Good evening na dira sa aton sining winner earlier action dira sa may Purokwan Barangay Granada si Tatay Condrado Carpen. Daw halos talan kilala kaya kita directionan. Bisan ikaw kilala ka. Promise, ikaw yan. Kilala ya. Halos tanan ng directionan kay 5 years sa kalong nagapamati sa Action Radio. Di daw tubo-tubo man sang nag-start kita dire. Malapaw-lapaw lang gamay. Muna na nga time nga daw medyo daw nagbaid na. Baid! So gabi to yung home ni Tatay Actionan. Sana may pambakal na to sa kape. Yan ba mo to ginawa? Pambakal kape. Kami mug. Siyempre, kung may mug, dapat may kape. Yes. So, ang 500 mo ito yung ibakal. Si Sir Ray Flores Baryoga, good evening dira sa mo, sir. Si Ma'am Nene de la Cruz, nga naga-monitor man subong nga gabi. Si Ma'am Inday Blaza, salamat gid. Si Ma'am Elvera Gilogo, good evening dira sa mo. Bow si Christopher. Hindi ka makadaog kay pareho na tapilyado. Bawal. Hindi ka pwede. Mga magulang ko sa bansabod man kisa. Nag-live kita sa mga hindi ko sabi makita sa consent. Okay, sige. Sige. Si Ma'am Ana Sinoro, good evening. Maulanon da nga pag-monitor sa mga ka-aksyon naton. Ang taga dito bla sa amon. Taga dito sa amon. Upod namon sa balay Pero ang ilang is taga DSB. Di amo ni kuno nga panyempo action delbaw. Tugnaw. Mas tugnaw. Halos kuno action day lang ila lang nga jacket is nagakaubos kay doble-doble. Kay ang tugnaw do halos hindi ka na lang magbugtaw. Magbangon. Magbugtaw ka. Do ka talamad na actionan. Si Christopher, siya gusto niya magdaog. Okay na daog ka naman kay actionan. Sana. Kinilig si Dale. Sige sa SCTV dira, STBB. STBB, pagrita ka na. Good evening dira sa inyo. Mga sirs, kay mga titos dira namon mayong gabi dira sa inyo, sir. Sa STBB members.
By the way, madamo gid nga salamat sa akon sining mga naga-follow sa akon sining nga page. We have reached 10,000 followers na action, mga 10.9 something action na. Sana all. Share naman dyan. Share na, pwede mapasa. Di ba pasa? Pag-share mo naman Muna naman sa baka-baka mag-invite action an Action an lang da. Sige, follow nyo guys si Action An Defensor, Action Doro, Action Eden, iban pagid nga news team members sang DYEZ, no? Sige, salamat gid sa inyo sining padayon nga pagsuporta. Si Ma'am Emilia Hiponia, good evening. Ano na nga pag-monitor si Taems sa Boston. Taems, good evening dira sa imo Taems. Meron na nga pag-monitor subong iya nga gabi. Kung ano dang obra mo subong, preparar panyapon. Sige. Salamat gid sa mga ka-action naton. Padayon lang sa pagpadala sa inyo mga mensahe sa aton sining comment section, and after sa aton sining local news, magabalik kami ni Action An Defensor. Standby para sa mga balita lokal. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwanag. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss, no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periodos ning mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapos sang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom, for welcoming us sa atong sining medical mission dire na. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayoon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri. Action Radio Philippines Standard Time alas 6:16 sa kagkaroon sa detalye na sang mga balita lokal. Gain kompirmar ni Barangay Kaliling Kawayan Punong Barangay Josel Popyoko nga nakabalik na sa ila puluyan ang 15 ka mga pamilya kon 32 ka mga individual nga gin-evacuate sang Domingo Setyembre 25 bangod sa mabaskog nga pag-ulan nga nagtugas ang pagbaha ilabi na sa may Purok 2 sa mga barangay. Gain pahayag sang kapitan nga ila barangay hall ang nagserbi nga evacuation center sang pamilyang apektado. Wala naman sang may na-report nga missing. Nagpasalamat ang punong barangay sa kooperasyon sang pumuluyo nga gilayon na nag-evacuate. Sa nibuluan nga pila ka mga lugar kahapon sa sur nga bahin sang Negros Occidental ang ginbaha bangod sa mabaskog nga pag-ulan nga dala sang hangin habagata nga mas ginpabaskog bangod sa bagyong Karding. Gin-prepare na sa Negros Occidental ang food packs para sa ipadala sa mga pamilya nga naapektuhan sa baha sa Banwasang Kawayan bangod sa Super Typhoon Karding. Sunog kay Provincial Administrator Attorney Fernando Diaz II, ang Barangay Kaliling kag Inayawan amo ang lubos nga naapektuhan sang baha. Setyembre 25, nagpatigayon sa evacuation kag rescue operation ang Kawayan Fire Station personnel kabulig ang PNP, AFP, PCG kag Local Disaster Risk Reduction Management Office sa mga apektado nga pamilya. Gina-activate man sa Western Visayas Regional Disaster Risk Reduction and Management Council ang RRMC 6 Emergency Operations Center kag Child Patrol
nga o Charlie Protocol nga amo ang pinakamataas nga emergency preparedness and response protocol para sa 6 ka mga probinsya sa rehiyon. Ang Mines and Geosciences Bureau nag-classify sa Aklan, Antique, Iloilo, Guimaras kag Negros Occidental bilang high risk sa landslide kag baha, samtang moderate risk naman ang Capiz. Sa iban nga balita lokal, ginasikaso na sa gobyerno probensyal ang baseline data sa mga provincial government employees sa Negros Occidental para sa health benefits sa mga ini kalagip na mga job order workers kag contract of services sa gitpayag ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II, madugay na nga ginaplanuhan ni Governor Bong Lacson kag Vice Governor Jeffrey Ferreira ang paghatag sang health benefits sa tanan nga mga empleyado sang gobyerno probensyal. Nagapati si Diaz nga mangin mahapos kag madaling paghatag sang benepisyo kung may baluan ng medical history sang empleyado base man sa baseline data. Unang dirigin pangabay sang Progressive Alliance of Capital Employees kay Governor Bong Lacson nga tagan sang health hospitalization kag healthcare insurance benefits ang mga opisyal kag provincial government employees. Ilaman ginpanawagan sa gobernador nga ilakipman sila sa Negros Occidental Comprehensive Integrated Health Program coverage, libre nga medical kag hospitalization services sa tanan nga district kag provincial hospital. Ginaplanuhan na gid man na siya, no? Ni Governor Bong kag ni Vice Governor Jeffrey Ferrer nga ubrahon na gid ang aton nga daw health program para sa mga pumuluyo, including of course ang aton nga mga employees, no? Nabatian si Provincial Administrator Diaz. Mabakal na sa balor 9 milyones pesos ng mga materyales ang gobyerno provincial para sa development sang 62 ka hektarya nga provincial government-owned property sa sitio Tambara, Barangay San Fernando, Syudad sang Talisay nga paghimuon bilang conservation center. Inagin payag ni Provincial Administrator Attorney Fernando Diaz II sa pagbukas sang unang Negros Occidental Bamboo Week celebration subong adlaw. Ang mga materyales usaron sa pagpatukod sa multipurpose building, bamboo treatment facility kag watchtower. Dugang pa ni Diaz, ang watchtower among usaron sa mga scientist agud magmonitor sa mga aktibidad sa lugar kag magtuon sa flora and fauna. Nagligad nga Enero si Diaz ang isa sa mga nagapanguna sa pagtanom sang kapin 300 ka mga endemic hardwood trees sa sitio Tambara. Diriman ginpatigayon ng bamboo plantation agud nga mapasangkad ang development sa bamboo industry sa probinsya. Sa balita, sa aksyon! Lasay sa 20 Action Radio Philippines Standard Time D3 by Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpowered Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra-Powered Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma. I'm We are back online mga ka-action para sa aton sining pagpangalagad sa mga netizens ag followers ng ARB. Sige, balikan natin ang comment section sa aton sining Facebook Live. Pakigreet lang kay Madam Yvonne Bosher, familia sa may Germany from Ma'am Ana Sinora. Sige, Ma'am Jinky Dialagdon, dira sa may Minnesota, USA. Good evening dira sa inyo And si Terz Vergara Sancho, mayong gabi man. Salamat sa pag-monitor via Facebook Live. Yes, Action Dale. Bago ko naman nakita ang Action Dale. Pero anyway, ti ari man ni sa aton nga news, no? Salute sa aton nga mga rescuers sa Bulacan sa Action Dale. Limagid sila kabilog ang ginreport yang napatay. So,
Sa aton nga mga ka-action kag diri man syempre sa mga personnel man diri sa mga DRM bala naton action deal. So halong-halong gid sa labi na gid sa ilang mga rescue operation. And even sa iban pa gid yung mga personnel nga nagakandak sa nga rescue kay even though kabuhi man ang ila ginasa salbar pero may times wala kun guys nga daw wala na nila na notice nga ila man sa kabuhi ang gakabutang sa risgo kay tungod nga para lang paunahan man nga ma-rescue ang iban pagid nga mga tawo. So sige, halong-halong lang gid sa mga Action action ani point out na lang sa mga residente, once kaya mag-order na ang gobyerno sa mga evacuation, mandatory evacuation, hindi na magpadungol or magpabungol dira kay gakabutang man salang-alang ang kabuhi sang iba na nga tawo actionan. Yes, ang ilabi na gid ang aton yung mga rescuers. Sige, diri kita sa aton mga action deal, mga tawag ni, nagpadala sang ilay mga greetings. Si Ma'am Roses Cotito Bremundo. Salamat gid sa pag-monitor diri sa syudad sang Bago. Si Ma'am Diding Alohamianto, salamat man sa pag-monitor. Good evening dira sa imo no? Okay, Sir Alex Monteza nag-send some personal message. Sige, good evening dira sa imo. Happy listening. Salamat sa aton na 17,000 viewers subong iya nga gabi. No, continue lang sa pag-monitor kay basi next ka man ang madakop. Yes, sa mga action ka rare bala nga madakpan nga naga-monitor online or via Facebook, no. Sige So sa mga action namon saliwat sa mga late tuners, no, sa mga bag-o lang gid bukas sa ina sini nga mobile data kag nakatutok sa among nga Facebook Live. Please follow and like our individual Facebook pages, mga ka-aksyon. I-search nyo lang, Aksyon an Defensor, Aksyon Dale Salazar, kag iban pagid no nga mga ka-aksyon naton nga kabahin sang news team asang DYEZ. Mga ka-aksyon, no? So dira niya makitaan ang mga ganap namon sa live sa amon sini nga Facebook page. Mga tuko ni Action Dale, mga brand out. Ano pag action day? Yes, mga makita natin sa community ang mga bila. ang mga tawag ni, mga perya. Sino naglaw mag perya? O diba nag-post ko sa perya action ad pero kabalo ka 29,000 views. O diba? Proud wala sa action day. Mas nami pag ito action day kung ginanhan mo, voice over mo kay nami ko no makaganyat ang VO mo. Ito na to man. Nami gid makaganyat ang VO kag makapadugang pagid sang imo nga mga viewers and reactors. So sa mga wala pa kadto sa peryahan until September 30 libre pa ang entrance. So may 4 days pa. Nga nabilin. Pero buday actionan ko nagaperya kag nagaulan-ulan. Ang ulan na. Kaya wala labot nga per day ka na. Damo palutak. Imo sa nga bayong. Imo sa nga tiil sa sapatos. Kumod ka din. Amo nang budlay. Ang importante nag-enjoy ka. No? Kag bring lang sang mga coins. Kay para sadya-sadya lang. Hindi hindi ka mo ito magginamo kay budlay na ya. Kag hindi magpatama. Kung ano lang kaya mo nga perdihon, hindi dila ka lang asta. Hindi nga kasagay ka papangutang. Kung perde ka na, pahuway ka na. Tulog ka na. Kung 20 lang halimbawa ang imo nga tawag nga ni capital. Hindi ka na daw magpasobra. Kung perde na, hindi na pagdugangi kay basi. Mamyerde ka na gidugang, ate, kaluluoy ka. Kag ang isa pagid ka panumdom ni Action Dale. Importante may bilin nga inog plite. Yes. Kaya basi pagpuli mo lakat-lakaton mo lang halin ng GC halimbawa taga Handumanan ka buka kakapoy mo na ang lalakton pila ka kilometro. Bisan may upod ka pa kapoy gini a Japon. Kung nagbiling ka ng 13 pesos para sa mga PUJ, tapos wala na PUJ, modernized jeep ang nagyan mo, hindi agad ka sakay Japon. Ayun mo lang. Ayun mo lang. I-Gcash mo na. Wala ka lalako ka na. Dapat ma-separate ka gid. Mayroon akong ngarak lang sa mga uma-uma kay pwede mo lang lakton, di ba? Literal. Lakton. Pero buday ko nga ulan. Pero mo yan, no choice. Sige, may lakton gid na namon. Sige, we have additional greetings diri from Roses Cotito Raimundo. Good evening. And nagalantaw sila from Bago City. Salamat gid. Dapat mo nga-monitor from Bago. Kag ayo mga ka-action gali naton from Southern Negros Action Dale, no? Keep safe gid sa mga ka-action naton labi na gid ang subong
for sure may iba ni nga ara na gatinera sa ila yak tagsa ka mga it's either sa ila himata nga do medyo nataasan niya ang area or ang iba naman ti git pa ka maayo nga mag lang danay mag-evacuate lang danay action deal kay hindi mo gid mapaktan kung kaisa ang baha labi na gid mo lapit ka sa suba or may mga talabukon ka mo. Standby sa mga balita national. Kagkaroon sa detalye nasang mga balita national. Ngayon kumpirmar ni San Miguel Bulacan Mayor Roderick Tiongson nga 5 ka mga rescuers ang napatay bangon sa flash flood sa may barangay Camyas tuga sa paglaslas sang bagyong Karding sang Domingo sang gabi. Ngayon pahayag sang alkalde nga 5 kakatapos ang rescue personnel sang Provincial Disaster Risk Reduction Management Office nga napatay matapos maigo sang padera. Sa spot report sang Central Luzon Regional Office ang 5 kilalang sanday Narciso Kalayag, Jerson Resurrection, Marvy Bartolome, George Agustin, kag Troy Justin Agustina. Sa pagsaysay ni Bulacan Governor Daniel Fernando, naggamit sang ila baruto ang mga rescuer matapos ga maaberya kag nagubang ilang salakyan nga padulong kuntanin sa ilang misyon. Bangod sa mabaskog nga tubig baha, narumpag ang matas nga pader nga mo ang nag-igo sa ila. Ay pasang gobernador nga maghatag sila sang ayuda sa mga pamilya sa mga napatay nga rescuer. Mas sobra 2,000 katawo pa ang nagapabilin sa mga evacuation centers samtang padayon nga ginabaha ang pila ka mga lugar sa probinsya. Gina-verify sa karon sa National Disaster Reduction and Management o NDRMC ang report nga anom ka mga isda ang missing sa Camarines Norte bangod sa paglaslas ng Bagyo Karding. Suno kay NDRMC Deputy Spokesperson Rafi Alejandro, ang mga missing gin-report sa Banwasang Mercedes. Sa kagdugang pa ni Alejandro, may kabilugan nga 78,907 katawo o kon 20,400 ka pamilya ang ginpaidalom sa preemptive evacuation bangod sa bagyo. May 84 ka barangay nga naapektuhan sang bagyo sa Ilocos, Cagayan, Central Luzon, Mimaropa, Bicol Region, NCR, kag Cordillera. Sa balita, una sa aksyon! Lasay sa 31 Action Radio Philippine Standard Time. Inyo na batian ang kabugusan nga mga balita sa Action Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Lunes, Setyembre 26 tuig 2022. Sa luwat kaming inyong mga tag-balita. Action and Defensor Lisa. Tag-Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio!